Mga kapuso, hibaloon nato na lakat sang panahon upod ki pag-asa Iloilo weather forecaster Charlie Depra. Mayo nga pon sa tanan, ari pinakauli nga lakat sang panahon karon nga adlaw Martes, Mayo 11, 2021. Sa karon na ITCZ o kon na Intertropical Convergence Zone ang nagapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Aga Easterlies naman ang nagapekto sa nabilin nga bahin sang pungsod. Bangod sini nga ITCZ o kon Intertropical Convergence Zone, diri sa aton sa Western Visayas, expect naton may mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, mataas ang tsansa sa mga pag-ulan na ilabi na gid pagabot sa hapon o kon gabi dala sining ITCZ. Ang antad sa aton temperatura sa Iloilo, Guimaras, Bacolod City kag nabilin nga bahin sa Negros Occidental nasa 26 to 32 degrees Celsius. Roa City naman kag nabilin nga bahin sa Capiz nasa 25 to 32 degrees Celsius. Samtang sa Boracay kag nabilin nga bahin sa Aklan kag Antique nasa 25 to 31 degrees Celsius. Aton heat index nasa 37 degrees Celsius. Diri sa syudad sa Iloilo, ang adlaw magatunod alas 6:04 karon nga hapon, magabutlak naman alas 5:28 buwas sa aga. Kaya gamay pinakauli nga lakat sang panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra.